Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy Ngayong ka. gabi, mga kauturan ko kay Kristo. Ginoo, Yari ito maluoy mga ka. tensionas para sa pagsulog naton sa ika-25 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Pamati kami. Kristo, pamati Para sa kami. kalag ni Leonela, Samay sa kalangitan, offered maluoy by ka. Rhea Capauan. Diyos nga anak nga manunubos sang kalibutan. Para sa maluoy ka kalagdanday sa amon. Nieves, Diyos Rafael, Espiritu Santo, Rosario, Maluoy ka Kag sa amon. Isidro, Santissima offered Trinidad, by Mario and Maluoy Ninita ka sa amon. Tahanlangit. Santa Maria, Igampo mo kami. Santo Para Santo sa kalag ni Princess Igampo mo Ayesha, kami. Iloy offered by Cristo, Aida and Joseph Iloy sa Tauro. grasya nga Diyos nun. Igampo mo kami. Para sa kalagdanday Federico Sr., Igampo mo kami. Kag Iloy Simplicia, Kalabang Putli, Igampo offered mo by kami. Iloy nga Fidek Birhen, and JJ Igampo mo Bigona. kami. Iloy nga wala sin kasawayan, Igampo mo kami. Para sa kalagdanday Alberto, Kag Juan, Iloy nga offered by mapatiran, Sonia Capauan and family. Iloy isang sa gihapon nga panabang, Para sa kalag ni Rolin, Iloy isang offered by maayong- Taay family. Igampo mo kami. Iloy isang magbubuhat, Igampo Para mo sa kami. kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro Iloy isang and sangga, Bigona family. Igampo mo kami. Berhen nga labing butan, Para sa kalagdanday Matias Sr., Berhen nga Kag talagang, Luisa, Igampo. offered by Tauro and Arroyo family. Igampo mo kami. Berhen Para nga sa kalag ni Isabel, Igampo mo kami. offered by Ryan, Britannia and family. Igampo mo kami. Berhen nga sa lalita, Thanksgiving is offered sa lamin by sa Mrs. Erica Grace Igampo mo kami. Paranpan on her birthday Igampo mo kami. on September pagdating sa 22. amon kalipay. Igampo mo kami. Thanksgiving is offered by Carmelo Argente Sulod on his 50th birthday today, Igampo. offered by Argente family. nga debosyon. Igampo mo kami. Thanksgiving is offered by Ayana Amari Igampo mo Betge kami. on her second birthday today. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo Thanksgiving is offered by James and Cheryl Fiona and family. Igampo mo kami. Bituin Thanksgiving sa is Juan. offered by Mr. and Mrs. Roger Amagen and family. Dalangpan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Prayer for Eduardo, Igampo Auntie mo kami. Mananabang Auntie sa mga Tanya, kasama. Igampo Akitanya, Sa for mga angheles. Igampo board mo exam kami. Reyna sa tomorrow. mga patriarkas. Igampo mo kami. Reyna sa Kag ato niya mga apostol. sponsors, Igampo mo kami. Mr. and Mrs. Arnaldo Amuyot and Reyna family. sa mga martyrs. Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family. Mr. and Mrs. Reyna sa Janet David. Haranelia and family. Mr. and Mrs. Ng mga santos. Erilyn Cuno Reyna nga and gintanang family. wala mahilala. Mr. and Mrs. Roberto Sayo and family. Reyna Mrs. nga Delia Mendope and family. Reyna Mr. and Mrs. Jessie Capauan and family. Reyna sa Mr. and Mrs. Judith Tabuyok and family. Cordero sa Mr. and Diyos, Mrs. Alas, Joseph Salas, Rica Blanca and family. Mr. and Mrs. Justin Mercurio and family. Kag Mrs. Julieta Gelarpe Cordero and sa Diyos, family. wala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Igampo mo kami, loy nga santos ng Diyos. Agod mangintakos kami sa mga ipinanakda ni Yesu Kristo. Pag-ampo. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, Hindi mapos pagpapanaw sa imabugtong nga anak. ang magpangabuhi sa atong pungsod sa sininga panahon. Walay katapusan. Madamo kita Nagampo sing ginatubang nga mga pagtilaw. Agod niya kita makabangon. mga misteryo Kinanglan naton ang maabtik kag maalam nga manugdumala sa palanggiran sang ebanghelyo. Wala ginadayaw Kristo nga amon. ang iya pagkatuso, Bayang buhay kundi ang iya ng kaabtik. paglinunta sa atin. Kuntani Amen. kita nga mga tumuluo, tumuluo. ang mga anak sang kapawa, Sa kaluoy, mangin maabtik man sa pagpatikang sang aton mga buluhaton, labi na gid sa mga butang, amay, nga iya sang Ginoo. magpanaog kag Ang aton celebrante, ano si Reverend Father John Tadifa. Panayag magtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon.
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo ay yara sa inyo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agod nga mangintakos kita sa pagselebrar sa balaan ng mga misteryo. Sa sining ika-25 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Sing may mahinulsulon nga tagipusoon, tanan kita nagasiling, nagakontesara ko sa Dios nga makilagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampa ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghiles ka mga santos, na sa inyo mga utod, igaampan ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka sa abon, Kristo, maluoy ka, maluoy ka, maluoy ka sa abon, Ginoo, maluoy ka, maluoy ka sa himaya sa Diyos sa kahitasan. Sa Diyos sa kahitaasan, himaya, himaya, sa Diyos sa kahitaasan. Nagadayaw kami sa imo, nagkapangibulan kami, Nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami. Nagapasalamat kami, bangod sa dako mga himaya. Himaya sa Diyos sa kahitaasan, himaya, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa mga
ang Diyos maluluoy ka sa amon. Himaya, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Tungkol ka ikaw lamang ang santo. Ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas. O Jesu Cristo, bukod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na Ama. Sa Diyos sa kainaasan. Himaya, himaya sa Diyos sa kainaasan. Mga muyo kita, o Diyos nga mo namay, imo gintingo bang bugos mo kasuguan sa paghigugma sa imo kay sa amon isig katawo. Itugot na matuman namo ini nga mga sugo, agud madangat namo ng kabuhi nga dayon. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesu Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagari upod sa imo. Sa kahisan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Amos nga propeta. Pamatiin ninyo ini, kamu nga nagatapak sa mga nawad-an, kag buot magpapas sa mga imol sa duta. Nagasiling kamu sa inyo kaugalingon, san upa matapos ang balaan nga mga adlaw, agud makapadalawat kita sang atong trigo. San o matapos ang adlaw nga inog pahuway, agud mapadalawat naton ang aton trigo. Dayon, mapasobrahan naton ang bili, gamitan naton sang indi usto nga suludlan, kagliwaton naton ang kiluhan sa pagdaya sa mga nagabakal. Kag sang isa ka pares nga sandalyas, baklon naton ang imol nga mangin ulipon. Ipadalawat naton ang alupinpin sa mahal nga bili. Ang Ginoo, ang Diyos ng Israel, nagsumpa, hindi kugit pagkalipatan ang ila malaot nga mga buhat. Ang pulong ng Diyos, Salamat sa Diyos. dayawa ang Ginoo, ginabayaw niya ang mga nawad-an gikan sa ila kapipitan. Dayawa ang Ginoo, ginabayaw niya ang mga nawad-an gikan sa ilak kapipitan. Dayawa ang Ginoo, kamo nga mga alagad sang Ginoo. Dayawan ninyo ang iyang ngalan pagadayawon karon kag sa walay katapusan. Dayawa ang Ginoo, ginabayaw niya ang mga nawad-an gikan sa ilak kapipitan. Ginoo nagagahom sa tanan nga mga kapungsuran. Ang iya himaya yara sa ibabaw sang kalangitan. Wala gid sing isa nga kaangay sa Ginoo nga aton Dios. Nagapuyo siya sa kahitaasan, pero nagatungko siya sa pagtan-aw sang kalangitan kag sang duta. Dayawa ang Ginoo, ginabayaw niya ang mga nawad-an gikan sa ilak kapipitan. Ginabatak niya ang mga imol gikan sa yabot. Ginabayaw niya ang mga nawad-an
gikan sa ila kapipitan. Kag ginahatagan sila sing duog upod sa mga prinsipe, ang mga prinsipe sang iya mga tawo. Dayawa ang Ginoo, ginabayaw niya ang mga nawad-an gikan sa ila kapipitan. Pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni Pablo iti Timoteo. Labing hinigugma. Karon una sa tanan nagalaygay gid ako nga ang mga pag-ampo kag mga pagpangamuyo, ang mga pangabay kag ang mga pagpasalamat ihalad sa Dios para sa tanan nga mga tawo, para sa mga hari kag sa tanan nga yara sa otoridad. Agod nga magkabuhi kita sing matawhay kag mahidaiton sa bugos nga pagkadyosnon kag sa nagakaigo nga pagginawi. Maayo ini kag nahamutan sang Dios nga aton manluluwas, nga luyag nga ang tanan nga mga tawo maluwas kag makadangat sa paghibalo sang kamatuoran. Kay may isa lamang ka Dios, kag may isa lamang nga nagapahiusa sang Dios sa tao, ang tao nga si Jesucristo nga nagtugyan sang iya kaugalingon sa pagtubos sang tanan nga mga tao. Amo yadto ang pagpamatuod sa nagakaigo nga panahon, nga luyag sang Dios nga ang tanan nga mga tao maluwas. Tungod sini, ginpadala ako subong isa ka apostol kag manudlo sa mga hintel sa pagbantala sang pagtuo kag kamatuoran. Wala ako nagabutig, kundi nagasugid ako sing matuod. Luyag ko nga ang tanan nga mga lalaki sa bisan diin nga duog, magpangamuyo nga nagabayaw ang ila mga kamot sa matinlo nga tagipusoon nga wala sin kaaki kag pagsinuay. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palig magtindog ang tanan. Kay kamugit na kahibalo sang grasya sang aton Ginoong Jesucristo, nga bisan manggaranon siya, nagpakaimol siya tungod sa inyo, agud kaagi sa iya kaimolon, mangin manggaranon kamo. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iyong magintutonan, may isa ka manggaranon nga tawo nga may inkargado. Ini nga inkargado, ginsumbong sa iya nga nagausik lang sang pagkabutang sa iya amo. Gipatawag niya ang inkargado, kagin pamangkot. Ano ining nabatian ko na hanungod sa imo? Hatagi ako sing husay sang akon pagkabutang, nga gintugyan sa imo, kay pahalinon ko ikaw.
Ang enkargado nagsiling sa iya kaugalingon, ano bala muon ko, kay pahalinon ako sang akon amo. Wala ako sing kusog sa pagkutkot, kag nahuya ako sa pagpakilimos. Nahibalan ko na kung akon himuon. Agod na kung wala na ako sa obra, may mga abyan ako nga magabaton sa akon sa ilapulian. Gani gipatawag niya ang tanan nga mga tao nga nakautang sa iya amo. Sa nauna nagpamangkot siya, pila ang utang mo sa akon amo. Nagsabat ang tao, isa kagatos ka barel nga lana sa utbo. Ang enkargado nagsiling sa iya, yari ang imo listahan. Ko ka, kag isulat, ang kaliman lang. Sa isa naman, nagpamangkot siya, kag ikaw, pila ang utang mo. Nagsabat siya, 1,000 kasako nga trigo. Nagsiling sa iya ang enkargado, yari ang imo listahan, isulat ang 8 kagatos lang. Ang amo sinin di matarong nga enkargado, nagdayaw sa iya bangod sa iya pagkaabtik. Kay ang mga tao sining kalibutan, maabtik pa sang sa mga tao nga yara sa kapawa sa pagpatikang sang ila buluhatan. Sa Jesus nagpadayon sa pagsiling, gani nagasiling ako sa inyo, gamitan ninyo ang dutanon nga manggad sa pagpangamigo, agod na kun ining manggad maurot na, pagapatunon kamo sa puluyan nga wala si katapusan. Ang matutom sa dutay nga mga butang, magamatutuman sa dalagko nga mga butang. Kag ang hindi masaligan sa dutay nga mga butang, hindi man masaligan sa dalagko nga mga butang. Gani kung hindi kamo masaligan sa pagpatikang sang manggad nga dutanon, sino ang makasalig sa pagtugyan sa inyo sang matuod nga manggad? Kag kung hindi kamo masaligan sa pagkabutang nga iya sa iban, sino bala ang maghahatag sa inyo sa pagkabutang para sa inyo? Wala sing sulugoon nga makaalagad sa duha ka agalon, kay pakalaino niya ang isa kag higugmaon ang isa, o kung pasulabihon niya ang isa kag damayon ang isa. Hindi kamo makaalagad sa Dios kag sa manggad. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Padayon sa imo, O Ginoong Hesukristo. Hinigugma nga mautod, maayong gabi sa iyong tanan. Sino sa inyo ang gusto nga magmanggaranon? Wala. Oh, very good. Sino sa inyo ang gusto mag-imol? O si nanay nagbayaw? Hinigugma nga mga utod. Balaan din naton kung imol kita, tamaan di kabudlay sa pangabuhi. Hindi bala? Nahuya lang ka mo magbayaw nga gusto nyo magmanggaranon, pero balaan ko gid nga gusto nyo gid nga manggaranon. No? Hinigugma nga mga utod, wala sang malain kung nagahandom kita nga magmanggaranon. Ini pangud kay amugid man ini kung tani ang kabubuton sang mahal nga Dios sa aton. Maghamba kita manggaranon, buot silingon bastante. Maghamba kita bastante, buot silingon nagapaambit na kita. Kaya nga aman, ang talaksan sang pagkamanggaranon, hindi sa kadamuon sang kabutang, kundi sa tagipusoon. May mga tao nga ang ilang salakyan, sobra na 40 kabilog, pero imol paghihapon. Kaya nga aman,
kulang pa mo. No? Gusto niya padugangan kay kulang pa. No? Pero may ara man nga sa lakyan niya, isa, kunduha, pero husto na. No? May iban ganing nga bisan wala pa. No? Hinigugma nga mga utod, kung hindi pa kita makapaambit, buot silingon, imol pa kita sina. No? Kaya nga aman, nahadlok kita nga mawad-an. Nahadlok kita nga base hindi kita mabuhi sa dason nga adlaw. Isuliton ko liwat ang istorya ko bala, siguro na istorya ko na ini sa inyo, nga maisa ka imol, nga nagkadto sa isa ka, hindi magkitamaan ka manggalanon, kag nagsiling, pahulama ko sang bugas, ay kay wala na kami tigangon karon sa gabi. Apag sampot siya sa kinulaman niya, siling sa kinulaman niya, hindi ko magpahulam sa imo. Kay balaan mo, kung pahulam ko na sa imo, wala na kami isang tigangon, buwas sa gabi. No? Bow. Ang isaya karon na sa gabi, hindi nakakaon, iyaya sa masunod pagigagabi, pero hindi siya magpahulam. No? Tinig mga utod, diri sini ka nagasulod ang pamangkot. Sino ang nagagamit? Kita nga tao nga nagagamit sang kwarta, ukod ang kwarta nagagamit sa aton. Isda naton ang bokabularyo. Sino ang ulipon? Kwarta ukon tao. Ang gusto kong tani, nga ang ulipon, amo ang kwarta. Kay alagaran niya kita. Pero ano ang nakatabo? Kung kaisa, daw ang kwarta, amo ang nagaulipon sa aton. Paano? Kung daw hindi na kita makahalin, kag ang tanan na lang naton nga tinion, yara sa pagpangita sang kwarta. Baw, bato-bato sa langit, ang matamaan wag magalit, no? Mga tatay sa panimalay, hindi naman pagpatay-pataya ang inyo kaugalingon sa ubragin. Mga asawa, hindi naman pagbuhata nga daw karabaw inyo nga bana. No? Nga, do pabira-birahon nyo gid sila ka ubra, agod nga makakita sang kwarta. Kay gusto nyo gid nga magdamo ang kwarta nyo kag damo pagkaon sa sulod sang balay. Nga aman, ang masubo ko ka isa mo nga, kung tig-alani na, ay ang bana wala na. Kay wala pa sa iya nga tudo obra, wala pa sa iya inom, kundi una sa pahuway. Ang bata ay aging gastusan niya nga maka-eskwela, nakatapos, nakaobra, nakapa-abroad. Di ano lang pulos siya, pamisa na lang iya eh. No? Kahit una na sa pahuway mo. No? Kaya nga aman, ang aton nga lawas nga hindi ni makinamo, hindi ni salsalon, bisal-salsalon, gani kakaguba, no? Kamo ni gugma nga mga utod nga tamaan kita ayo ang mahal nga Dios, no? Agud nga panumdumon kita. We have to take rest. Pahuway man kita kung kaisa. Ang bastante lang nga may kaunon kita nga hindi kita magutman kag hindi kita mapatay. Kay kung patay-patayo nato atong kaugalingon, basi ang atong ginatipon, hindi man naton mapuslan. No? Siling sa mga tigulang, kung dako kuno ang butunes, dako man ang walis. No? Tisakto na, kung sa tudo nato nga pangabudlay, ay ang ending, i-donate man lang naton sa hospital. No? I-donate man lang naton sa hospital, kaya malasakit kita tungod sa tudo-tudo nga obra, no? Of course, ang balatian nagaabot sa aton nga hindi naton mahibaluan, pero tibalaan gid naton nga kung patay-patayo naton ang aton nga lawas, diin gid makadto. Hinigugma nga mga utod, ang manggad amo ang ulipon. Hindi nga ang tawo ginaulipon sang manggad. Tigani ining ebanghelyo nga aton ginapamatian subong.
nagapahanumdum sa aton ngang dutanon nga manggad dapat gamiton naton agud maangkon naton ang manggad kagkabuhi nga wala sing katapusan. No? Subot silingon hindi kita maghala ka pangita sang kwarta nga bisan pa daw dinaya ang aton pamaagi himuon naton. No? Kundi nga mangin honest kita sa pagpangita sa aton palangabuhian. Kagdugang pa, ginapahanumdum kita nga dapat kung ano man ang maiara kita, ipaambit naton sa iban. Sa mga istorya sa palibot naton sa Asia, ang isa ka masubo nga istorya, kung nakakita ka mo do sa ayon sa Nepal, nga ang mga manggaranon, gin paghakwat na lang sa helikopter. Kaya nga aman, ang mga imol nag-atake sa ila. No? Bangod kay, samtang ang iban nga mga pumuluyo, nagasuprer sang tuman nga pag-antos dala sa kaimulon, sila ila naga-enjoy. No? Basi plakadlaw, amo man ini matabo sa Pilipinas. No? Tigan hindi nyo pagdamuon ang inyong manggad. Kaya basi ka mo ang atakihon. No? Basi ka mo ang bitinon sa helikopter pilakaadlaw. No? Hinigog mga utod-oo ang pagkabutang sa sining kalibutan para sa tanan. Gani hindi naton pagtipunon nga daw kita lang ang manag-iya. No? May mga tao nga daw gusto nila baklon ang tanan-tanan nga duta. No? Hindi dito ko maistar ang iban. No? Hindi nyo man pagbaklagi tanan. No? Ang usustuhan lang. No? Kay samtang iban, wala sa ginapuyan, kung kita iya naga-enjoy nga may malapad kita nga lugar, agod nga istaran, nga nagasulubra sa aton, hindi na suno sa plano sang mahal nga Dios. Hinigugma nga mga utod, gamiton naton ang manggad siling sa ebanghelyo sa pagpangamigo. Agud na ko ining manggad nga dutanon maubos na manginabyan kita sang mahal nga Dios. Hindi kita magpaulipon buot silingon sa kwarta. Nagahandom kita nga magmangaranon apang wala naton ginakalipatan nga magpaambit kung ini ibugay sang Dios sa aton. Ukon, mas maayo pagid, bisan ang jutay nga ayhan mayara kita, kung pamatyag naton sobra na sa aton, mas maayo gid nga magtuon kita, nga magpaambit sa aton isig katawo. Sa sinahinigog mga utod, kung kita maalwan, ang iban nga mga tao nagasiling mo pangamuyuan tani nga tao nga magmangaranon pagit. Kay kung damo iya nga kwarta, damo iya nga sobra, ginapaambit niya sa aton. No? Tinigog mga utod, sugod kita sa aton nga panimalay. Kung ikaw utod sa panimalay, nga daw may ara-ara ka, hindi pagbatasa. Nga samtang ikaw may ara-ara, ang iban mo nagautod, nagakamang sa kaimulon. No? Hindi kita magpadayaw nga may ara kita, samtang ang iba naton nga mga utod, nagakamang, nagaantos, dala sang kabudlay, sang pagka wala-wala. Gamiton naton ang manggad bilang isa ka instrumento agud maangkon naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magtindog ang tanan. Mga utod, baguhon naton ang aton pagtuo nga nagasiling. Nagatuo ako sa Dios, amay nga makagahom sa tanan. Magbubuhat sang langit tag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, iya anak nga bugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen.
gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikato kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Dios ng Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makari pasyaliwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita, mga utod sa Ginoo, agod, mga buhi kita bilang mapisan, kag maalam nga mga manugpatikang sa ginatugyan sa aton sa Ginoo. Ang aton sabat, Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga ang mga pangulo sang simbahan, gobyerno, panimalay kag pagtulunan, mangin maayo kag maalam nga mga manugdumala kag magpanaksi sa pagkaubos kag pagserbisyo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Sa tunga sang nagapadayon nga kaimulon sa kadaman. Kabay pa nga ang mga manggaranon may mga tinunan kag may ikasarang magbulig sa pagbatak sa mga imol kag mga kubos agod mapaiway ang pungsod sa pagbinahin-bahinay. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga ang mga layko magpasulabi sa Dios kag sa maayong balita sa kalibutan sang politika, ekonomiya, industriya, communications media, siyensya, kag teknolohiya, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga ang natanan nga nagapang lakaton kag nagapanakayon sa duta, kahawaan kag sa dagat, amligan sang Ginoo agod makaabot sila sing matawhay sa ila kaladtuan. Kabay pa nga ipakhiway ang amon pungsod sa halit sang bagyo, linog, sunog, balatian kag iban pa nga mga disgrasya. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga ang amon mga utod nga nagtaliwan, makaagom sing kapahuwayan kag kalipay nga dayon sa ginharian sang langit. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Ginoo, pamatii ang mga pag-ampo sa imong mga tumuluo. Himpita kami nga imo ginaagda sa pagpakig-ambit sa imo Diyos nun nga misteryo. Ginapangayo namin sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang pagbubuhay
Palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agud ang akon kag inyo nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Batunon ta sa Ginoong sakripisyo sa imong mga kamot, sa karayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tuman kapuslanan kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, bato ng amon mga dulot, kag paagi sa king Eucharistia, ipadangat sa amon ang kaluwasan nga amon ginatuuhan. Ginapangayon namin sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na naon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angaygid. Takos kagangay igo kagapasalanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamanan kag walay katapusan nga Dios. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay pagi sa iya pagkamatay kag pagkabanhaw, iya kami ginluwas sa sala kag sa kamatayon. Iya kami ginpadunggan nga mangin pinili nga kaliwat. Harianon nga mga pari, balaan nga pungsod, kag iya pinainyo banwa. Sa tanan nga duog amon ginabantala ang imo gamhanan nga mga buhat, o Dios, nga nagtawag sa amon gikan sa kadudulman pakadto sa imo makatilingala nga kapawa. Gani upod sa mga angeles kag sa mga arkangheles kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sa walay untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Langit kag ang duta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Usana sa kahitasan. Usana sa kahitasan. Dayaw lang nagkakaisa alam sa Ginoo, usana sa kahitasan. Usana sa kahitasan. Usana sa kahitasan. Santos ikaw nga tuon o Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imong espiritu sa pagpasantos ni mga dulot. Agud na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sin kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak at tinapay nagapasalamat sa imo. Kag iya ningin panagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling. Magkuha ka matanan ka magkaon sa ni. Kaini among akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Ginoo ko, kag Diyos ko.
Subong man, pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya maging totoanan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kainia mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasuntanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sa kabuhi kag ining kalit sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag banhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo. Kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginuudumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa pakigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kasatanan nga makaparian. Dumduma ang mga sakop sa ngamong katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan. Bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawang. Kaluuy man kami, ngayon karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw, kamagimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Ilos ng Diyos, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kay sa tanan nga mga santos sa nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kaging sugo sa ato manluluwas, mga muyo kita, puno sa pagsalig, suno sa iging tudlo sa aton.
Pagdili mo kami magdaog sa buwan, inunong muson mo kami sa luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatay kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman na magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoo sa Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akon pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi pagtuo sa iyong simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidait at paghiusa. Ikaw nga nakabuhi kay nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, gihapon sa iyong tanan. Kagiraman sa Mga imo. utod sa may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace. Ordenos ang Diyos na nagawala ka sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Ordenos ang Diyos na nagawala ka sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa Diyos ang Diyos na nagawala ka sa mga salat sa kalibutan. Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko tagos ka magsunod ka sa akong tuluyan, o pangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalat. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihan.
nga sa imo mamulag, manluluwas sang akon kalag. Palig magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Ginoo, imo kami ginsagod sa imo sakramento, itugot pagi sa imo dayon nga pagbulig, mahangpan namon ang imo mga misteryo, kag sa amon paginawi, maangkon namon ang bunga sa imo pagtubos sa amon. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palig maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Nagsugod na ang aton niya novena prayer para kay San Rafael Arcangel, kaina, alas 5 sa hapon kaina, so ini magapadayon. Buwas, alas 6 ang takna sa gabi, tub-tub sa September 28, diri sa aton Barangay Chapel. So ganito na, ginagdagid sa pag-upod sa novena prayer para kay San Rafael Arcangel. Kag ang aton nga selebrasyon sa kapistahan sang tatlo Arcangeles sa September 29, alas 8:30 sa aga, ang mag-officiate, ang mismo nga aton nga priest moderator, Rakuntura Paroko, Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. So before sa aton sa misa, may paghiwaton nga solemn procession palibot diri sa aton nga katilingban. So ina mag-umpisa alas 7 sa aga. So gani ang tanan ginaagdaman, upod naton ang tanan nga mga organizations diri sa aton nga barangay, kaya po ang aton nga barangay council, SC council, kag sa naton nga mga barangay recognized organization. So gani tanan nga pumuliho ginaagdaman sa pag-upod sa aton nga procession para sa pagpadungog naton sa kapistahan ni San Rafael Arcangel. So ini aton giselebrar bilang aton barangay San Rafael Day sa paghanduraw naton sang aton nga nakaligad nga dumduman naton ang aton nga mga nakaligad nga inagyan
Sang una, sang kita diri pa sa atong barangay, sang ini asinan pa, uma, punungan, so ina, handuraw naton sa pagsaulog sang barangay San Rafael Day. Sa pagpadulog na naton sa aton niya kapangalan sa aton niya barangay San Rafael Arcangel. So maraming salamat, palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo ay yara sa inyo. Bendisyonan kamo sa Diyos nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa paghidait, nahalad na ang Santos Kamisa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi man, Father.